This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpaandam si Iloilo City Mayor Treñas sa Publiko angot sa mga tawo nga nagalibot sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag nagapakilala nga gikan sa opisina kag Nagapang-Solicit. Sunod sa alkalde, wala siya sa mga tawo nga ginapalibot sa syudad kag probinsya sang Iloilo agod nga mangayo kayo. Dugang pa niya may nabaton siyang impormasyon nga may Nagapang-Solicit gamit ang iya pangalan nga hugot nga ginadumilian sang Iloilo City Government. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante, kabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera